Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, impunto alas 5. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko uno na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawat isa na naman kahalandumon nga hapon sa taran-taran. Inyo pala tuntunan Aksyon Reports After Edition, Lunes Tubtob Sabado. Adlaw subong ang kada minuto ginabantayan. Ang kada hulag sa mga tawo ginapanilagan. Pati na ang ginatikab sang sungad baba sang tagsa ginapamatian. Ilabi na ko ng isyu COVID-19 na paghambalan. Ang ato sa ring adlaw subong manakagaw sa gihapon nga corona. Ang una sitwasyon subong hindi gihapon maintindihan. Adlaw-adlaw bad news sa ato sa ring nabatunan. Tangod nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Ang labing ulihim mga ka-aksyon nga record sa Department of Health, DOH, may aranas ang 803 ang positibo nga kaso. Subong nga Marso 27, kahapon 787 pa lang ni. Subong 803 bot sa lingon may 16 ang nagdugang nga kaso. Ang pinakamasubo mga ka-aksyon, bangod ang mga nagkalamatay, 54 na. Kadugang ang kadamuon sa mga nagkalamatay. Ang pungsod Italy gani, ang ila sa nga presidente nakabuya na sang tinaga nga sila niya daw surrender na ko. Surrender na to siya kanahimo na nila ang taran nga pamaagi o kontikang para nga mapunggan ang paggalaton sang kagaw. Pero kada adlaw subo-subo sila tuya kay hindi madabo kun di gatos-gatos ang nagakapugday sila to. Nagapanguna sa gapon ng Italy kon pinakadamo nga kaso sang o kon pinakadamo sang mga nagkalamatay ang paghahambalan. Ang pungsod China nga amo ang ginhalinan ikatatlo na lang. Naghagan-hagan to yung kadamuon sang kaso sa China kag kadamuon sang mga nagkalamatay. Alas 5:03 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa 27 na sa bulan sang Marso, amoy ni ang halandumon nga bulan sang tuig. Pareho man sang ato sa nga halandomon tower diri sa Bacolod. Ang halandomon tower nga proyekto sang syudad
nga madabogid sang wala malipat sa mga nagputos nga mga isyo. March 27, 2020, amaning katapusan nga biyernes sa nga bulan, may iban nga kumbuyahan mga kaaksyon o kun ulobrahan nga sa seri pa lamang nga adlaw nagpanagtag na sang kinsinal nga suwaldo, labi na ining mga boss, mga employers o kun supervisors man anuman tawag ninyos ni nga may ara bala sa matutuod nga balatyagon. Bangod sa subong nga panahon mga kaaksyon nga abnormal ang sitwasyon, ang isa karon sa pinaka-importante mga kaaksyon kag ginapangitagid sang kalabanan amo ang inoggasto, ang kwarta ko ng sweldo nga kinahanglan gid agod may ibakal sang daon magastuhon parang may ibakal sa kinahanglanon. Una sa balita, una sa aksyon. Pero hindi man siguro taran. Yara gid nga mga employers nga hulaton gid ang katapusan nga adlaw nga Marso 31, pero subong gapati kita. Nagapati kita nga siguro wala gid sang employer or employers nga nakapinsar nga hulaton pang pinsa 31 para ihatag ang ila sa dekin sinalakon bulunan man nga sweldo. Bangod umpisa sa Lunes, tinabalaan naman sa halos kalabanan. Lunes, di lamang abnormal ang sitwasyon sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, kundi pinasahi kag bangian pa. Iho nga hindi gid mo yunan sang kalabanan. Ang ining kahimtangan ay daw ka pinasahi ini nga hitabo sa maragtas sang kalibutan. Ang Marso 30 makaaksyon ang maning adlaw nga pagsugod na sa implementasyon sang Enhanced Community Quarantine sa lipot nga tawag ECQ sa bugos nga probinsya, kalagip ng highly urbanized city nga Bacolod. Ang paglimit sa hulag sa mga tawo, negosyo kag trabaho. Pit sa 27 amo ini ang pinaka-okigid nga adlaw nga dapat ang sweldo ihatag na. Ang iban gani mga kaaksyon way nakatrabaho bagod man sang pagsira sang ila sa di ginatrabahoan, prote wala sang choice kundi sakripisyo. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo kaaksyon Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa iluwan tayo sige na mga nagabagag nga mga pangulong dinalan sa balita lokal. Alkalde sa Bacolod. Liwat nga mag-atubang sa mga katapo sang media subong nga hapon. May ayhan importante nga anunsyo nga igapalayag. Si Aksyon Dale Salazar from Worthy Actionist. Ara na nagaplastar maka-aksyon sa venue nga patigayunan siring panibag-o na naman nga press conference ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sinigid nga mga tinion mga kaaksyon, si Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere nagapadayon sang isa nga pagpalayag sa katapuman sang media dito sa bahin sang taratapan nila sa DOH sa Metro Manila. May angot mga kaaksyon sa kanabuon sa mga kaso sang COVID-19. Ang balita nga maisaman ka Undersecretary sang DOH may COVID-19 man. Una sa balita, una sa aksyon. Grabe ang COVID-19, no? Pero may nakabuno biya sa kon nga kon iron gid ang ining hitabo bala action hens ang mga kaso bala sang balatian masakit nagatapik sa tawo. May ara gali ga pinaka makamamatay gid nga masakit sa bugos sa kalibutan. Nga ang kadamuon sang tawo nga nagakapatay kada adlaw hindi magnubo sa 4,000. Una sa balita, una sa aksyon. Ining balatian nga TB nga natawag nila tuberculosis. Galing kay pangayo sa Masaylo. Ikaduwang Aksyon Radio Bacolod. May power interruption mag-aksyon na muna nga na-interrupt kita sa makadali.
Na-mention tara mga ka-aksyon ang makamamatay nga balatian sa bugos sa kalibutan nga TB, ang tuberculosis. Gulpi lang nadula kita sa ere. Kaya mo ng TB mga ka-aksyon, amo nang pinakamamatay ginakabig sa bugos sa kalibutan kaya sa eksperto nga na istorya ko mga ka-aksyon, hindi magnubo sa 4,000 ka mga tao sa bugos sa kalibutan ang nakapatay sa TB. Kaling kamantig ginakabig na lamang mga ka-aksyon nga ang TB, tuberculosis, ginakabing na lamang nga daw normal nga balatian sa kada tinuga sa kalibutan. Una sa balita, una sa aksyon. Power interruption bago lang, amunohon ko na lang. Buwas mga ka-aksyon ang Department of Energy o na DOE. Mayara sang patigayonon ang ginatawag nga Earth Hour. Kada tuig inagidapatigayon. Earth Hour bot silingon, isa ka oras nga pag-off. Pag-off sang non-essential lights. Non-essential, ina mga suga nga hindi importante. Hindi po silingon nga i-off tagid taran-taran naton sila nga suga. Kaya karon gwa tuloy gumdulom. Kasi kung makalam kamot kakawatan na karon kag magangawti sa ali na biktima ba kamo na perwisyuhan ba kamo? Was ina mag-aksyon March 28, Saturday. Alas 8:30 to alas 9:30 sang gabi. Ang Earth Hour, temporaryo nga pag-off, hindi ilang pataya. Kaya kung patay karon, guwa na karon sang kuan daw criminal. Pag-off sang non-essential lights. Dugay-dugay mga ka-aksyon, ginapaabot naton halindara sa bahin sang New Government Center kon NGC Action Dale Salazar. Mayara sang importante na naman. Naigapaliyag sa Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia, may initial info kita. Dari sa Aksyon Radio nga nabaton, pero mga ka-aksyon bilang protocol, bilang pagsulundan, ginahulat tagid mga ka-aksyon ang aton sa nga mga authorities, aton sa nga mga otoridad nga makapaliyag sini. Di kita pwede nga makapanguna. Di kita pwede makapatulotarasak lang sa pagpaliyag sa mga ka-aksyon. Ano pagkiniba sa nga balita sa bahin sa Bacolod City Hall, Mayor Bing, nagpaliyag nga ang mga health workers ang dapat kabigon nga mga bagarihan. Kasunod sa report lang nga diskriminasyon sa pila ka mga staff sang Riverside Medical Center. Nagkuhan gid ba, nag-epekto gid ba ang ining pagbalita sang media maka-aksyon? Kay damo na sang mga tricycle or POJ drivers ang nagapasakay na sa mga staff sa Riverside Medical Center. Ayhan kulang na sila sa pagpaintyende o kung ano nga plastada. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibal sa ring balita sa lokal? Ang balantayan dugay-dugay sige muno ko nga press conference ni Bacolod City Mayor Leonardia kon balan na anong kahimtangan sang Bacolod kon kaso sang COVID-19 ang paghambalan. Ano pagkidibal sa ring balita, isa pa katutukan sang sininga palatuntunan ang gin-issue o kon iga-issue pa lamang nga Household Quarantine Pass, HQP, sa isa ka miyembro sang kada pamilya sa barangay Negros Occidental nga may ara sang kabagusan nga 662 ka mga barangay. Lakip na ang 61 sa Bacolod. Ang Negros Occidental nga may 12 ka mga component cities, ang isa ka independent city nga among Bacolod. Dire ipanagtag ining HQP. Agon magamit ini sang tawo para makagwa sa period sang ECQ, Enhanced Community Quarantine. Ining pass ni maka-aksyon serbi ni nga ID. Ang manghatag dapat ang mga opisyal sang barangay, labi na ang barangay kapitan. Tikon may opisyal sang syudad, kung alkalde ka, vice-alkalde ka, konsihal ka, pwede ka man makabulig. Pero ang ginahatagan sang obligasyon sa niya among ganyan mga opisyal sa barangay, labi na ang barangay kapitan. Ang luyag sa mga tao subong nga kontandi. Subong pa lamang nga adlaw na sugdan ng pagpanagtag sini. Ang gusto pagid sang iban. Kuntani ang pagpanagtag patas bla, kag wala sang pinilian.
Mga kapitan sa barangay, berpamati, kamo. Labi na gid sa mga barangay nga temprano pa, umpisa kahapon ginaula ng ato sa communication. Sang reklamo temprano pa nga daw hindi maintindihan. Umpisa sa number 1, listahan. Sa pagkilala kung sinong dapat makaksyon nga hatagan sini. Ang report nga among masami, ginapanapot diri nga reklamo, diri sa Aksyon Radio, nga may pila ka mga barangay nga nagapanukot antes ihatag ining HQP nga ni. Una sa balita, una sa aksyon. Kap, kabalon tarang ka ang DILG paagi kay Secretary Eduardo Anyo, pinakamataas na nga opisyal sa DILG. Nagligad lang next month, nagsiling nga ang DILG will go after abusive local government unit, LGU, and barangay officials who are taking advantage of the enhanced community quarantine to raise funds or for personal gain. Chindi ka? Una sa balita, una sa aksyon. Longgohon ta. Ang DILG nagapandam sa inyo nga mga opisyal sa barangay, labi na sa barangay kapitan, nga hindi gid magpaminta ha sa ECQ nga implementation. Ang ECQ, Enhanced Community Quarantine, libre kag wala sang bayad, klaro naman aguro. Una sa balita, una sa aksyon. Tubsok gid nyo sa inyo sa nga utok ka papinsaron. Di ka mo maghala ka pinagusto na. Hala lang ka patarasak ka paragtagla. Dapat mayara ka mo sang dapat sundon man nga mando. May proseso dapat ka mga sundon di. Mando halin sa DILG. Among dapat ninyo sa ripatihan. May duwa na baya ka mga barangay kapitan o opisyal sa barangay ang ginpapanaugan sa ginatawag nga reprimand sang DILG bagon masading ECQ ang isyo niyo. Nandala sigihan nyo na. Man ang kakatabo subong sa pila ka barangay maka-aksyon, di lang sa makulod eh. O may latest ko nga report ka na ba to, no? Dito Southern Negros, oh. Klarong-klaro ko, no? Ang HQP nga gina-issue, may bayad. Muna ng sitwasyon nga nagasuprer na ang Negrosanon, soktodyo pa. Ang kakatabo subong kulang sa preparasyon. May ara man opisyal nga nagapagawala lang. Pag may temprano man nga nanagtag, yes, mas mayo kay temprano ka mo nanagtag. Pero ang gwa daw ginapili lang ko no, may limit pa. Una sa balita, una sa aksyon. Sa subong nga sitwasyon, halos apektadong taran. Nogay na kamo kapadugang pa sa problema. Si Anyo mismo nagambal mo na eh. Kung matutuod kamo nga nagaserbisyo kamo sa inyo sa ditagsa kapamuluyo sa mga tao sa inyo sa nga barangay nga mga magani nagbutang sa inyo sa pwesto da. Obra kamo sa mayo da. Dapat nang ginihimo nyo. Wa sini daw natudluan ta ba kamo? Una sa balita, una sa aksyon. Dapat nang ginihimo nyo para malikawan kung tani ining ginamon-gonomon nga sitwasyon. Temprano pa nanguwa na kamo sang lista sa kada balay. Pilang ka na moon sa kada purok. Ilista sa insakto. Hindi kayang ilista mo lamang supporters ka nagbuto sa kapitan, tinunta. Una sa balita, una sa aksyon. Mayara ko no kapitan nga nagsiling sa isa ka purok naman na may limit lang ang pagpanagtag sang HQP. Ano karon ang gwa sa pamilya nga hindi matagaan? Makabatas man kamo sila maka-aksyon nga wala sang miisa. May isa sa sining nga pamilya ni nga makagwa para makabakal sang kalanon o kon kinahanglanon. Magot man gani na ka mag-wild cron tapos kamo da. Una sa balita, una sa aksyon. Kapitan gina masulon da. Sa mga ginasugo naman nga purok president, kabalo kita nga kalabanan maka-aksyon ginapaagi ni purok president. Kaya purok president amo na sang nakahibalo sa kadamuon sang pamilya
Saya sa nga purok. Laban-laban naman masihan ni Kapitan. O kung mayara mga kagawad ganit nga ginasugo mo, nga maglista sang dapat tagaan, ikuntandi ka mo mismo mag-ayo sa inyo sa ni Kapitan, nga dapat tanan matagaan. Wala nga sahi patakaran niya magamuna sa barangay. Agamuning plastada niyo. Lugangan tanay ko may tiyempo kita mag-aksyon ha. 521 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sabahin naman sang balita nasyonal, COVID-19 mga ka-aksyon. Why pili edad yan ng COVID-19? Ngaman! Isa katuig nga bata amuning pinakauna nga COVID-19 patient bot silingon. Bisan isa katuig nga bata hindi makaluwas sa kagaw nga corona. First, ang edad 1-year-old nga bata natapikan sang COVID-19 sa Oriental Mindoro. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang ginasiling una maka-aksyon nga ang kalabanan nga ginatapikan sang COVID-19 mga tigulang, bangod ang tigulang, tigaw na ang immune system, hindi makabato. Kalabanan gidman maedad. Porti pating isa ka tuig delikado man. Sa mga kabataan da maka-aksyon ginikanan nga pamati da, mga kabataan yo punpunan yo temprano pa. Bantayin nyo sa mayo kay basi maglagaw bla. Ang isa gid sang dalakpon sang COVID-19 no, ang magidabat siya nga diabetes. Magidabat siya nga hypertension. Pati AFP chief may COVID-19 man. Una sa balita, una sa aksyon. Pati senior official sang Department of Health may COVID-19 man. Una sa balita, una sa aksyon. Daw malungo na tanaw, ampo kita sa mahal nga magkako. Damo sang istorya sa akon silang ni Aksyon Mar. Ini pagpabutyag sang leksyon sa mahal nga mako staran nga taos kalibutan. Nga dapat magbalik kita sa mga sinadto nga gawi bla. Galain subong pamatasan sang tawo ang hulag sa mga tinugas kalibutan, bagod man sang gadget nga ni. Sang una sang waay pa internet, waay pa cellphone, waay pa social media, alas 6 pa lang ang pamilya kompleto na sulod sang panimalay. Sang una antes magkaon ang pamilya naga pangamuyo. Subong anong gakatabo subong? Ang pamilya antes magkaon, picturean anay ang pagkaon, i-post sa Facebook. Una sa balita, una sa aksyon. Wala na nagapulo pangamuyo. 524 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Unahon tayo balo maka-aksyon ang ato sa ding sitwasyon sa mga lugar nga nalabayan sa patrol. Subong maka-aksyon nagapareho sa gihapon ang pagbantay sa mga border ha. Border sa sunod sa Bacolod. Pag-id-id sa gihapon bantay para mapiho. Naway sa makalusot diri sa aton nga tawo kung tinuga, posible karir, nagapatyag sintomas ang COVID-19. Kaya na maka-aksyon may nakaistorya naman ko aksyon hens. Nasa isa ka lugar nga dira gina-quarantine ang mga POMs, may isa kuno kadumuluong nga hindi iya maghalin. May isa ka dumuluong nga hindi maghalin. Kag nakita kuno nga nagagwa sulod lang ya pagusto. Una sa balita, una sa aksyon. Ginabinggo ko pa ng information niyo. Sa Patrol with Aksyon John. Traffic reports. Aksyon John, bayang hapon, please come in. Sa mga
ako ginamang sunmang ng isa dari ka driver sa salakyan. Nga pagtaya siya sa thermal scanner, gulpi sa nagduko. Bigo tiruho na sa mga pulisaw. Kibot siguro nga ang scanner, ginaplastar siya nga ulo. O kunagtang, no? Anyway, karoon ng patrol, nari kita live report. Along sa may Bago border sa area sa Dalaneta. Sa Kopinig sa Barangay Sumag, sarad naman siyang Bacolod. Makita natin na rin maobserbaran, nilagyan naman sa nakadamo ang mga salakyan nga nagapasulod, even nagapagwa gani sa Metro Bacolod. Karon nga hapon makaksyon, like to moderate na lamang ang traffic situation, except na ginamang sa pila ka mga lugar malapit sa Merkado Publika, kahit daman mismo sa downtown area. Karon nga po ko sa rin magkabig rin moderate to heavy to heavy ang traffic situation. Dari sa itong ginakamtangan, antis kita maglabot mismo sa may Bacolod Bago border sa dalan na Araneta, karon nga po like to moderate lamang ang traffic situation. Di mo sinakabugat na dalaga sa trapiko going area mag-aksyon sa may Barangay Sumag, even dala sa tubang sa Sumag Public Market. Karon nga po like to moderate ang traffic situation man mag-aksyon. Even dito sa area sa Mansalingan Road aton paglabay karon nga po may portion dara mabulubugat ang traffic ilabi sa Banga Core. Kaya kalabanan mag-aksyon nagapagwa ako na ba doon sur kabahin sa sunod sa Bacolod, posible iban sila ipapuli sila man tagsag ka mapulian kung tagsag ka mga lugar. Gani karon nga po ang Banga Core dara medyo mulubugat ang traffic situation kumpara mo kapon nga light to moderate lamang ang traffic mag-aksyon. Ang note nga bahin sa surad ang naglabay dito sa may Bacolod Talisay border, particularmente na mag-aksyon. Sira naman siyang Barangay Bata karon nga po light to moderate man ang traffic situation. Pero pa iba sa tanan nga mga motorista, basib lang maglalangot ng buot nyo nga pila ka mga delivery van o kung delivery truck abi nga kargado sa pila ka mga basic commodities ang ginagaan sa special lane o kung abi isa ka linya kung ligwa lang man ang isa ka lane makaksyon agud ka makauna o kung makadiretso abi padulong sila tagsa ka makalatuan. Like for example, ang ila dire makaksyon sa may Bacolod Bago border diri sa area sa Barangay Sumag sunod sa Bacolod makita naton pila diri ka ma-delivery van o kung ka matrat ang ginagaan sang ilaman mismo nga ligwa. Pero sa gyapon nagapabilin sa lugar kay Police Lieutenant Torito Pastrana ang station commander sa police station number 9 magkaksyon nga meron sa gyapon pinagka mga motorista medyo nagapuro pasaway kun wala nagasunod sa pulis ang ginapatuman magkaksyon rason ko nga kisa gakapilitan man sila nga maghimo sila nagakayguman nga tikang. Kita rin naton may mga truck pala no ang mga truck magkaksyon ginapalusot una no sa diri sa area naton may mga karga diri tubo mga karga diri sa goma kagiban pa. Let's check si Police Lieutenant Junito Pasanas. Sir, may nga po so far pinakuling assessment sir sa police diri sa area niya sir. Ano sa subong so far sa area niya sir? Okay na normal naman. Smooth man ang close ang traffic. Okay. Sir, na may information naman ito kanina, no? Ano ito nga update sa lalaki? As a person, ito lang nga nagreklamo or nagbato ko sa police during the check-up, sir? Yes, sir. Sang kagabi na siya natabo, no? Mga alas 12:30 oras ang kagahon. Balining duwa, ga-drive sa multicab. So, instead nga magpundo, daw dala saon pa nga ito nga police. Okay. So, ginlagasta. Tapos daw kaastag wala kay tungod nga under sa influence ang makahulubog nga ilim nun, mabato sa pulis, ginsiko pa aton pulis, tapos naghambal nga hindi sila pwede dakpon, kaya wala kuno checkpoint sa ila. Okay. So, motong nag-trigger nga Korte ba? Bagsig ba? Sa police station, kagin filance ang kaso kagina. Kagina na inquest to. Both silingon, sir, duwagin sila, sir? Duwa sila. Naka-face mask man sila or? Wala. Opo. Nakagapanimaho sa emperador. Dito ko na alinaw? Alin sila sa Bago? Uli na sila, sir, bakol. Uli sila. Check upon sila tani, hindi sila magpundo, dahil sa on nila ang pulis, dutayan pag ganin naipit, may lang nakalikaw. So, matogin lagas, ginpalagas, kagin, hindi sila napit. Nagpundo. Tapos sa muna, nagasta nga hindi sila kuno pagdakpon, pwede dakpon, kaya wala kuno checkpoint sa ila. So, ginisiko pa nga aton nga pulis. Sir, ito na muna this is a reminder sa public, no, nga mag-cooperate lang, tapos kung magano hindi na mabiyahe kung hindi sa condition, sir. Yes, sir. Dapat tani mag-cooperate sila tanan, kaya ang ginahimo ta para manita tanan. So, meaning, kung may magpasaway, magamot sinapailan yung gidya kaso. Yes, sir. So, wala ta mahimo. I-apply ta ang full force ang lay para sa ila. So, mo ta kagina, ang ginimo ta, indetenta sila kagabi, kagagina din sang aga, giningagaw ta to inquest ang file nga kaso sa ila. Ano nga case na, sir, yung sir? So, resistance and disobedience.
Duwa ka case Oh, no. Case din sir. Hindi, isa-isa. Duwa sila priso. Wala sila kapiyagta ba? So para sa subong nag-process sila, mutay nga agaw nila sang hapon nakapiyansa sila, marilis sila nga duwa. Okay. Sige sir, thank you so much for nga kon. Yes sir, good afternoon. Aksyon naman si Police Lieutenant Unito Pasana, Station Commander ng Police Station number 9, no? Yung kwento na doon, kay Tipa doon, bala sa tarang ng mga motorista nga nagalabay, na dapat tamot silang himuon mga ka-aksyon. Naman sitwasyon ko talaga sa traffic ko kasi sitwasyon diri sa Bacola, bago border at magkabalaan ka rin kinamang hapon, mga ka-aksyon tandaan, na dapat karoon sa inyo pagpanibin, magamit sa nga bon, 100% natural puro verbal, ang gamiton mga ka-aksyon na maginamang Xantron Plus Turbo Soap, kaya Xantron Plus Turbo Soap, sa nasiling ko na 100% natural puro verbal, pagpatinos ng kutis, kag safe na safe. Yan ang pamit ng mag-aksyon, magmakal sa Xantron Plus Turbo Soap sa pinto na butika sila dagsag kamalagar. Reksyon na po, nagtag-ibot sa local redaction John Diaz. Una sa aksyon sa local redaction radyo. Salamat Aksyon John. Sa ilawan tayo sige na sa Aksyon Dale Salazar ng umpisa ng press conference ni sa mga opisyal natin sa syudad sa Bacolod ginapangulahan ni Mayor Bing Linardia hibalaon takon na nung panibag-on na naman nga iga-anonsyo sa kato sa ding alkalde may kantara siya na bantayan gidaton nga COVID-19 sa Pilipinas. Aksyon Dale, please come in. Aksyon Mar, ongoing ang press conference ni Bacolod Mayor Bing Leonardia diri sa may Mascara Hall sa Bacolod Government Center. Subang hapon, formal diya nga gin-anunsyo nga iyan naging permahan ang executive order nga nagapaydalom sa Bugos nga Bacolod City sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ sumugod Lunes nga adlaw, Marso 30. Aksyon Mar. Ang ECQ mag-uumpisa alas 12:01 sang aga sang March 30 kag magatakop takla alas 11:59 sang gabi sang Abril 14, pero sunod diri sa alkalde posible niyang ma-extend depende sa sitwasyon. Action Mar. Nabutang diri sa EO sang alkalde nga as of March 26 ang Bacolod City ang mayara sang patients under investigation kon PUI nga 27 isang positibo samtang mga persons under monitoring sa COVID-19 ang nagdangat sa 1,614 Action Mar. Sa tining nga mga tinion, aton i-live or pamatian ang speech, no? Ongoing press con ni Mayor Bing Leonardia. Radyo. Work ang passing nila is not for 24 hours. So there will come a time in the city between 10 p.m. to 4 a.m. nga wala tang allowed to move around except those specifically exempted. May I also emphasize this, my provision there, and I address this to Councilor Fedigles and even Councilor Ayesa, the floor, that there is a provision here that any window time to the contrary is invalid. We had to do this because when our barangays started to prepare their passes, naiban nga nagbutang window, specifically pila ka oras sa aga, specifically pila ka oras sa hapon. And we were advised by DILG not to allow that because makramp pag ang tao, tunatagan lang sila specific window at mas maguba naman ang atong social distancing policy. So, if at all may mga barangay na naka-issue sina, we consider that not operational anymore. This executive order should prevail over what may have been already issued by the barangays. It must be clear that movements of the cargoes will be unrestricted. I think that is always that has been practiced. Then, as to the quick response funds of the barangay, we are encouraging them all to coordinate with the city government in properly identifying the indigent families and affected individuals belonging to the informal economy. That is why we have the DSST with us. And special mention na ang mga 4Ps kay nagapreparar kami para sa aton mga pumuluyo. And
Well, we are ready to distribute. Sa primero sini, dalon namon ang mga 4P beneficiaries as a matter of transitory provision for the situation. However, kung mag-abot ng ila 4P benefits, we would like to transfer the allocation for them to other citizens who may also just need as much. We do not want to see a situation nga kay dako pagani ning 4Ps sa balatuno nila sa syudad sa Bacolod. Amo na nga gina-klaro na namon sa umpisa pa lang. And the DSSD has been asked to see to it that this is well explained in an information education campaign. So, the strict compliance under penal sanctions under Section 15 says that subject to the exercise of police power in times of a state of emergency, this executive order shall be strictly implemented by the local authorities and complied with by the constituents under the pain of administrative and or criminal sanctions under applicable civil service laws, special laws, and or the revised penal code. May I point out that we have the presence here of our 303rd Brigade Commander, the Deputy Commander. I had actually talked to the Commander, Colonel Pasaporti, and he is representing the 303rd. We have Colonel Michael Samson. Is with that. We also have the Chief of Police, Colonel Henry Viñas, and our Commander of the Philippine Coast Guard, Jansen Benjamin. I hope their presence here will deliver the message that we are going to implement this executive order with their participation, and they are supposed to execute the executive order at the strictest possible means. This is, in a manner of speaking, martial law by necessity. We need to strictly implement this executive order because ang ginagagas sini ang kaayuhan naton diri tanan-tanan sa syudad ng Bacolod. This is for the good of everybody. And I'd like to thank General Samson, Colonel Viñas, and Commander Benjamin for fully cooperating with us. And the practical side here and the realistic side here is, if we leave this completely lang sa mga barangay officials, kasi mabudayan ang iban. Tungod niya ang iban sina amigo nila, parente nila, barkada nila. So we do not want this operation to be just like any other barkada activity. This is a strict implementation of our public health issuances and resort. So, mga baya ko, sa aton pumuluyo, nga palihog magkooperar sa sining executive order. Kay ang aton nga rentangan calls for these strict measures. And we are also doing this in harmony and in coordination with the province of Negros Occidental. Now, we promise them our cooperation, and we would like to synchronize our actions with them. So that is why even the implementation of this is also the same period niya amo na hanging
implementasang probinsya kahapon. So, I had also talked to Governor Lacson about this. So, yes, once again, mga bayko sa Pumuluyo, napatihon ka lang anay mga otoridad ta. Halin sa mga barangay captains, barangay kagawad, mga PHERTs, kay grabe na gate, ang aton police, ang aton army, kay aton coast guard. Having already mentioned the salient features of our executive order, I have an additional announcement to make. Just before coming to this press conference, yes, only just this afternoon, we were able to get in touch with the regional director of the Department of Health. And that is why I had to ask for the presence of Dr. Grace Tan, because there will be medical considerations in this announcement. And for our information, as relayed to us by Regional Director Marlon, there are additional confirmed cases. There are 3 additional cases. One is a 27-year-old patient exposed to a confirmed case. Another is 40 years old who has a travel history to Quezon City and arrived in Bacolod on March 8. Then another with a travel history to Manila and arrived in Bacolod City on March 7. According to the medical bulletin, they are all in stable condition. They are all recovering and is in isolation. So that is the results. That is what we got from the DOH just this afternoon. And I had already informed the governor about this. There are other matters we will be discussing with you. And makes me wonder if you want. Although, dalon ko na gilang ni kay dalon nito para we can have an overview. We'll have our perspective proper. May I just present you my executive advisory number 3, which we issued yesterday, which is a plea to stop the discrimination of health workers. And it came about because of reports na may mga health workers kita na gina-discriminate. May iba niya hindi pasakyon sa tricycle. May iba niya hindi pagpasakaon sa taxi. May ibang puno niya hindi kasulod sa coffee shop. May ibang pagagay puno niya ginapagwa sa ilang boarding houses. That is very sad. And may I appeal to those concerned. For sure, hindi man ang tanan guilty of this. But sa tutong sa nag-discriminate palihog ng guilty. Aton ini sila dapat ikabing niya mga patriots. Kaya sila ini ang aton first line of defense against COVID-19. So, pinandan nila ang aton
pag-insindi, pag-kamod, pag-inspire ko tani. These are the people who are risking their safety, health, and lives. And they should not be treated like this. Dapat buligyan rin sila. Although we observe the necessary precautionary measures, but pangabayan kami, again, pangabayan man naman si City Administrator to make arrangements to explore options nga hatagan ini pagtamod ang ining kahitangan. Sandel? So I guess the others may come later. Namo pa man siguro may istorya talagang. Pero you might want to start asking questions. You know, Radyo. let's start with you. Del? Aksyon Radyo. Aksyon Good afternoon, everyone. First, what do we hope to achieve with the ECQ, particularly kay Dr. Gaysan? Would this be accompanied by swift and master? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Unang nabatian diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Bad news, medyo masabo-sabo man para sa mga taga-surat sa Bacolod. Ang kaso sa COVID-19, mga ka-aksyon nga nagpositibo. Ang kabugosante, may nagdugang nga 3. Ginanunsyo bago lang ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia, number 1. Isa ka 27 anyos. Ika-2, 40 anyos, may travel history. Halin sa Quezon, nag-abot diri sa Bacolod, Marso 6. Ang ika-3, may travel history. Halin sa Manila, nag-abot Marso 7. Alas 5:48, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mabalik pa kita pagkatapos gid lamang sini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ika-2, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ika-3, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ika-4, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ika-5, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-6, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-7, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ika-2, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ika-3, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ika-4, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ika-5, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-6, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-7,
Tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon almot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation,
one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we... Ito, alas 6. Oras, ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Mag-Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nagapakupos sa mga naghubag nga parte sa ato sa ngalawa Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-an ini sa mga scientifico makabulig pakupos sa mga naghubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis,
Fatty liver kabadabo pa ang Santong Plus mas maayo ko ninyo parisan sang may TC kampiyon na kampiyon ang kombinasyon. Mga bro kanami ang feelings kagarelax nga sa katasa sang kape. Kung nag-istorya kasi mo sa nga barkada, mas nagadami ang inyo sa nga banding moments sa kadahigop sang mainit nga kape. Samtang nag-istorya how much more kung ang kape nga imo ginainom healthy pa pareho sang Santong Plus Coffee Mix. Nga himo sa soya Santons kag balonggay Santong Plus Coffee Mix. May kape ka na healthy ka pa. Acknowledge na lang ato sa monitor sa live stream. Kay lapaw-lapaw na kita ho. Si ito kayo ta Silent Marlon Genovea. Balya ko no, good PM Tito. Patamyaw lang ko kay Papa Mario. Salamat. Christian Genovea, Christian Roa, Araman Gabaritor, Mary Grace Bosayong Rimada, thank you. Si Basmate Aton Glinda G. Jackson, Kasarodel Reading Alfonso, Sir Norberto Ligatam, sa taran-taran nga mga taga-tagob Christian Academy kon na TCA, mayulan sa nga pagpabati, halong-halong tataran. Eagle Eye, Kenneth Valencia, si Jesse Mark and Jake Hardeleza, si Kram Yalad, yara pa si Dandan Toribio, Tintin Sogon Brillante, si Jose Mongcal Torilla, si Jerry Obero Silasor, Jocelyn Kalamaan, si Didane Jonah, si Helda Alfaraz, ang balya ko utod wala sound, bala mo nag-power interruption kaina, so nakabalik ta sa normal na to sa power. Si Jonalyn Advincula, Marielos Grijaldo Nakunat, si JR Mainit Region, Philip Laurente, Jones, no, Helda Alfaraz, Ronnie Arroyo, si Mike John Seba, Ans Ferreres Balico, boss ito na lang. Okay, parang acknowledge sa tanan. Si Joseph Escabads, Jocelyn Siason, Maalat, Selvi, sa dalom ni si Inay Raquel Di Maala. Las 6:03, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang iban nga balita ay tabalabutan tutok karon sa Aksyon Farming Lineup plus ang dugang development may kantanan sa ding panibag-o na naman nga dugang kaso may 3 ka nagduga kaso sang COVID-19 diri sa siyudad sang Bacolod. Ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig ni limpyo, nagapabakod, kaga nagabalanse sa mga sistema sa ato sa lawas. Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Sobra nga sugar, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine. Ang kulang naman nga dapat dugangan, vitamin A, B vitamins, vitamin C. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang inyong katimbang sa ikaayong lawas. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon, hinimo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Afternoon edition. Ay sa mga high blood kag diabetic lamot ang minsang kaina ang kalabanan nga nagakatapikan subong sang COVID-19 iho mga may edad na nga nagabatsyag sang balatian nga diabetes, hypertension, so duro delikado no. Sa mga diabetic high blood, ginarekomendar nato ng panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi magpaulihis iban ang milagroso ang kapsula. Simple nga tawag sa ato na may nisa ang manunggal kung nagapalang luya naman lawas ni News ni. Pagod man sang pabago-bago nga tiyempo subong, panyawan herbal capsule with mangosteen ang sabat sila. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy. At kung masulpay naman na paghamalan, yaraman ang panyawan liniment. Panyawan liniment, panyawan herbal capsule, taranhimo sang shed, konsed marketing. Kay hinabaan Mayor Ernesto Estrao, kamusta na Mayor ang imusa ding sitwasyon man ang hibanwa sa hinabaan. Man ang pinakalayo nga banwa sa Southern Negros, kag pinakamalapit nga banwa man dara sa bahin sang Negros Oriental sa Dason nga Smana. Kamustahon tang sitwasyon dara sa may banwa sa hinabaan. Ay importante ang vitamin D3 sa ato sa ding lawas. Kung na vitamin D3 ang hambalan, Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Damo pagid produkto nga iban ang Life Extension Philippines, mas maayo kung makakadto kamo sila sa ding clinic account talataban. Amtan sila sa may GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition, magabalik na naman buwas. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition. Sa Technical Control, po direct action na Henry Pulgar with action na Elway do Telios. Iban nga balita ay tamalabutan tutor Action Farming Line. Action Farming Line, Lasay si Media. Top dumalas na webis ang gabi with action Brian Morden. Nakasunod na Aksyon Balita Evening Edition with action May Ann Defensor kag Aksyon Eden Thea Abuso. Aksyon Marlon Genovea, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!